Nagsugod na ang tig-ululan. Kag isa sa mga balantayan basta gani tig-ululan ang pagdamo sang kaso sang dengue. Ang makamamatay nga dengue ang makuha sa kagat sang lamok. Kung ang lamok nga ginatawag nga Aedes aegypti ang makakagat sa isa ka tawo nga gina-dengue, kag makakagat sa isa pagid ka persona sarangya madala ang infection. Matapos ang 3 to 14 days, mabatsaga na sang amo nga persona ang symptoms. Ini ginatawag nga incubation period. Antes maginuha ang mga simptomas. Pero ano bala ang mga symptoms ng dengue? Common symptoms would be fever, myalgia or body weakness, no, muscle fatigue, abdominal pain. So amo na siya ang mga common symptoms or inang do katrangkaso, no, flu-like. But usually kapoy-kapoy ang lawas, do kabugat sang lawas and may ara sang pain sa mata, daw sa likod sa mata nga daw do kabugat katama. So those are the common nga initial symptoms of dengue. Tandaan, may tatlo ka mga phase ang dengue. Ang febrile phase, uko ng paghilanat kag pagpananakit sang lawas, 3 to 7 days ini. Pagkatapos ini, magasugod na ang critical phase. Dili na nagadula ang hilanat pero nagasugod na ang plasma leakage. Ang dengue abi, nagaapekto sa aton nga blood vessel kung mga ugat sa sulod sa aton nga lawas. Nagakautod ang ini nga mga ugat kag nagaleak ang fluid sa aton nga mga organs gani nagabatsyag ang pasyente sang sakit sa tiyan, nagahabok ang tiyan, nagaputi ang lungs kag naganubo ang blood pressure kag nagapigaw ang pulso. Mga isa tubtub 3 ka adlaw ini. Dili na nagahatag sang fluid sa pasyente kag kun malampuwasan na sa pasyente ang critical stage, nagasunod naman ang recovery stage. Nagaamat-amat stabilize ang BP kag pulso, nagaamat-amat naman dula ang sakit sa tiyan, nagakupos man ang tiyan. So sa dengue, ang laboratories naman nga ginatanaw naton is ang platelet count, no. So sa initial phase, sa febrile and critical phase, ang aton platelet nagapanaog siya, no. So natawag namon nga thrombocytopenia. Ang normal na platelet is 150 and up. So amat-amat sa CBC, amat-amat na siya gapapanubo, no. And then pag papasulod na ta sa critical phase, ang hematocrit naman nga bahin sang CBC tada is nagaamat-amat na siya saka naman. Okay? So naga 40, 45, 50, 55 pasaka siya. So nagalapuyot na ang aton nga dugo. No, so isama na siya nga reason nga sa critical phase nagapasaka na ta sang aton nga fluid levels, meaning hydrate na ta kay para nga hindi magtamaan kalapuyot. Sa recovery phase, nagaamat-amat balik sa normal ang tanan. Ang dengue, usually nagasugod nga daw trangkaso lang pero kung nagaluya na ang bata o kung ang isa ka pasyente bisa natagaan sang paracetamol, maduda ka na kag ilabi na sa ikatatlong adlaw. Kalabanan sa sining mga may dengue nga nagaluya na, wala gana magkaon, nagasakit ang tiyan, nagasuka, dalan na sa doktor o kung sa ospital para malantaw na. Pinagi sa laboratory, may baluan kung dengue kidman ang nag-igo sa isa ka pasyente. May ginatawag nga CBC. Ini ang pinaka-common nga lab test. Kag specific naman sa dengue, may haraman sang dengue NS1 test nga readily available sa Riverside Medical Center. Usually, ang dengue NS1 is a good parameter man. Taas na ang iyang specificity for dengue. Meaning kung positive siya, most likely positive siya. Yeah. So, and it increases during the 3rd to 7th day of illness. So that's why nga mas nami nga ma-include man siya sa test which may ara kita na iya sa aton laboratory. Ginaduso ang early consultation sa doktor para samtang temprano pa ma-evaluate ang pasyente antes pa man ang critical phase para matagaan sa nagakaigo nga pagtatap. May mga kaso abi nga pagdala sa isa ka pasyente sa ospital, wala na sang blood pressure, pigaw na ang pulso, hindi na may istorya ang pasyente kag may internal bleeding na, gani delikado ini katama kag mabudlay para sa doktor ang pag-manage kay critical na ang kondisyon sa pasyente. Pwede initanan malikawan kung nagasunod na kita sa panawagan sa Department of Health. Ang DOH may ara sa ginatawag nga 5S nga program. Una among search and destroy, ginatultul ang breeding places
sa sang lamok pareho sa mga balde, masitera, mga goma nga ginatinirahan sang lamok. Sa sini nga mga lugar nagatinir ang tubig kuntig ululan kay diri nagapangitlog ang mga lamok. Madason nga S, self-protection. May mga patches nga ginatapik sa bayo. May mga insect repellents para hindi amagon sang lamok. Ang third S, seek consult. Sa unang 2 to 3 days, daluna ang pasyente sa doktor para malantaw gilayon kag hindi pa manginulihi ang tanan. Ang fourth S, support fogging ilabi na sa mga barangay. Usually, ginahimo ini kung may madamo nga kaso sang dengue sa isa ka area. Kag ang fifth S, sustain hydration. Always take fluids, parehas na lamang sang tubig. Tandaan nga ang dengue wala may ginapili bisan ano nga edad. Sadang maigo sang dengue pero mas halalungan ang aton mga kabataan. Ang dengue, hindi lang niya bata ang apektuhan, but any age group. No, although very common siya sa 1 to 10 years old. So, most likely because ang mga bata sila ang permiara sa gwa, sila ang gahampang. So, kisa sa mga breeding places, kisa ara manda lapit. So, amo na nga do laban, kabataan gid ang nagakaapektuhan. For more inquiries pati sa laboratory test para sa dengue, magtawag lang sa number sa inyong screen.